Mga ka-K5 conductor sang jeep nga nasapuan kag may mga igo na sampala ang iyang alawas sa panwa sa Miagao sandig sa pulis. Ini ang posible yan pandayan gid sang suspect kag tiro. Yan detalye sa katong balita. Posible gin bantayan mismo sa lugar kag gintiro ang konduktor sang jeep sang nasapon na lang inisagad sang dalan nga may igo sang tatlo ka mga bala. Sunday kay Boris Major Richard Lawang Epe sa Miagao Municipal Police Station may hanging bridge santis makasunod sa lugar sang biktima sa Barangay Taal sang pagwa na sini. Posible diri na sa gintiro kag sakop na ang lugar sang Barangay Bulawake. Sa ilang investigasyon may nakabati sang tatlo kalapokikan sa residente nga ginabanta 200 metros ang distansya gikan sa gintabuan sa krimen apang wala sa recovered sa crime scene magluwas sa tsinelas kag motorsiklo sang biktima. Pahayag pa ginabanta na 10 ka kilometro naman ang distansya sa lugar gikan sa Banwa sa diin wala na diri sang iban pa nga mga pamalay. Nag-request man sila nga ipa-autopsy ang bangkay. I-secure man ang pagkatao sang biktima agud nga matumod ang motibo sang krimen. Bantayan din siya kapag wala mismo sa hanging bridge pagkala sa Bikira. Yes sir, as of now sir, negative pa kita sa list of suspects. Kaya sa karon mga ka-K5, wala pa sang person of interest o kunang suspect ang Miagao Municipal Police Station pero may diit karon nila nga ginaimbestigaran agod nga masulbar ang kaso. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.